Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Martes, pitsa 16 na bulan sang Pebrero tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur, Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Bila sa katon nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa ngaton mga balita lokal, aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental, 76 na lamang. Mga COVID-free nga LGO nagdangat naman sa 8. Siyudad sa Bacolod nagahulat sa komento sang DOH 6 sa ginsumeter nga vaccination roadmap. Lakas nilya nga PNP, ginapadalman sa karon ang investigasyon sa kasong pagpatay sa isa kanagapanag-iya sang manukan nagligad nga simana. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ang manubo nga demand sa mga pumuluyo nga luyag magpabakuna ang mangin pinakadako nga hangkat para sa local government unit sa pagpatigayo nila sa COVID-19 vaccination drive sa masunod nga inadlaw. Ginpatag ni Department of Interior and Local Government Undersecretary kag spokesperson Jonathan Malaya nga ang low demand sa vaccination ang tuga sang mga huring-huring kag hindi beripikado kag negatibo nga impormasyon nga nakuha sa publiko gikan sa social media. Liwat naman, giningganyo ni Malaya ang publiko nga magpabakuna kadungan sa pagpasiguro nga ang tanan nga bakuna nga igahatag sa pumuluyo ang luwas kag epektibo magud nag-agi ini sa isa ka eksakto nga proseso. Suno pa kay Malaya, ang mga bakuna ang nag-agi man sa panel of experts antes nakuha ang approval gikan sa Food and Drug Administration para masiguro ang kaluwasan kag ka-epektibo sini. Una na, naging report sang pila ka local chief executives nga magamay lamang nga mga pumuluyo nila ang nakapalista para magpabakuna batok sa COVID-19. Ang buot silingon, may aragid kakulangan sa kampanya agod nga ang pumuluyo madula ang katahap nga magpabakuna. Kinahanglan isa ka maid-id kag subong wala untat bala nga kampanyahan na gid, inganyuhan na gid nga ang COVID-19 nga bakuna amo ini ang makaluwas sang ila kabuhi. Amo ini
ang dipinsa nila para hindi sila matapikan sa COVID-19. Pagkatapos papilion mo ang pumuluyo, kag pabangkuton diin ang mas delikado, COVID-19 o kung bakuna. Para nga mabutang gid sa paminsaron sa tao nga kinalan magpabakuna siya. Kag i-explicar sa iya nga pananglitan wala manaton ginapangayo nga mangin positibo ka sa COVID-19, mabudlay gid mangin miserable ang inyo kabuhi. Kwarentina sa sulod sang 14 dias. Nga bisan ara ka pa sa sulod sang aircon nga hotel, kompleto sa pagkaon, kompleto sa telebisyon, tanan nga gadget nga luyag mo, kay may kwarta ka, pihugid, hindi kagyapon matulugan, bangod gina-torture sa pinsar mo, nga basi hindi ka kabugtaw pagkaaga. Amoy na nga mga pila ka mga information drive ang dapat isulod ka sa pinsar sa aton mga kauturan para magsalig sila kag magpabakuna. Kulang-kulang siguro ang pila naton ka mga impormasyon, campaign sa aton mga pumuluyo. So dapat gid paintindihon ta sila. Bisan pa nga ang tanan nga mga medios posibles himuon sa gobyerno ayoon ang katapo sang KBP, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas, nga ipalayag ini adlaw-adlaw. Ayoon ang tanan nga pamantalaan telebisyon nga ipagwa ini, agod nga kumbinsiyon ang pumuluyo nga hindi delikado kag tambal ini sa COVID-19 ang bakuna. Amoy nang himuon naton, siguro somewhere may ara kapaltahan ang pila naton ka mga local government unit o kung national government. Bangod man sa nagagwa sa social media, may man social media kay madasig ang impormasyon pero hindi man maayo kung gamiton sa hindi maayong balita kapag patalang. Ambot nga na-diskubrihan ini siya na may tani mapuslanon ini mo mga cellphone nga ni kadasig bala sang komunikasyon kung ginagamit lang sa husto. Di mga social media palpak isang report kaysa daw hindi maintindihan ang mga nagagwa nga mga balita, ginabaliskad pa. Amo ina ko nga ang aton pumuluyo subong. Bisan diri sa Bacolod, sorbihon mo ni, damo-damo pa ni ang hindi luyag magpabakuna. Bangod may katahap, may kahadlok, kulang sa information drive ang aton sini gobyerno. Kinalan balbal gito do, adlaw-adlaw ka tanan, balbal pa intindi. Kung hindi pagintipunon kada barangay, hala, patawag sang pila ka mga pumuluyo daw, kung tanan nga pumuluyo, isa kadlaw sa isa ka barangay, upod ang barangay kapitan, barangay officials, kag subungman officials ng DOH, kag dapos ipalinton ang kayuhan, kag subungman ang kaepektibo sining bakuna, nga proteksyon ini sa ila ikaayong lawas. Amo na, ang dapat himuon sa ngaton gobyerno para hindi magpangalagag ang pila naton ka mga utod nga magpabakuna. Bangod sa pila ka mga report nga may nagkalamatay sa Norway, may mga hindi amo nga reaksyon pagkatapos sang bakuna. Amo ini nga mga bagay karon ang dapat gid iduso sang aton gobyerno nasyonal, probinsyal kag lokal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na, morning na, sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya, sang Negros Occidental. Kamusta? Mayad ng panahon, sa sininga mga tinion, daw nagigadto, Valentine's Day, porti ang buo sa ulan, subong daw nagkanay-kanay siya. Kamusta na? Ang syudad sa Bacolod, kamusta? Ang nagapanguna nga mga balita, kamusta? Ang nagapanguna nga presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado. Kamusta na ang sitwasyon sa Dakbanwa sang Bacolod? Subuman ang mga balita nga mahimo nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Ang patrolta nagalagulad na sa syudad sa Bacolod. Como Pizza 16 subong Martes, ang nagaman sa patrol, paglabay sila, kilala nyo dayon, basta kita ka mo gani gwapa it dalaga, amo na siya. Si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning! Kanay-kanay matulutaw-hay kag medyo may katuluyo pa Action Fred nga kagahon. Subong nga aga. Katuluyo ha?
Nga man? Oo, Action Fred. Kaya ti perte man yapon ang huyop sang tugnaw bala sang hangin. Hindi man siya medyo hindi man siya paang, hindi man siya super tugnaw gid, pero ang hangin Action Fred ara lang naguyop-huyop sa imo sini nga panit. That's why nga ti aton siniwag action kung naara na sila sagwa nagapangita gid sang mga kapihan para magbugtaw na gid Action Fred ang ila sining physical and spiritual body Action Fred no kay ti ang iban nagumpisa naman sa ila sini adlaw, especially ang aton sining mga tricycle drivers nga nagabiyahe Action Fred sa mga pila ka mga markets, mga merkado diri sa palibot sa syudad sa Bacolod kay ti sa subong sa gihapon lagka pag Action Fred ang mga nagabiyahe sang di pasahero nga salakyan nga mahimo masakyan sa aton siniwag action nga aga pa man may mga transaksyon kangay sang iban nga nagakadto man sa merkado nagapangumpra kag nagapamakal man Action Fred ka parehos man na sa mga empleyado abi nga nang kumbaga morning shift bala Action Fred nga matamat na si ipakadto sila trabaho ang iban bangod nga dugay na nga nagahulat sang pwede nila nga masakyan nga jeep ang iba nagamat-amat nila Action Fred sa paglakat-lakat man kay ti ano pa man mo handong pa man Action Fred dulom-dulom pa man hindi pa man sila siling nga pagbalason gid kay nami man ang uhop sang hangin ang kululbaan lang dira kay base ang imo kilid ang mabuslot kung mag-agi ka sa mga madulong lugar kag medyo bantog bula Action Fred nga ti may mga hold up anay or kinawatay nga nagkatabo dira. That's why nga may mga reminders man ang aton sini mga kapulisan hindi gid pag-compromise ang safety Action Fred no. Kay ti sa subong nga panahon padayon man ang pandemya kadamo sa nawadaan sa trabaho ti do kapigado gid Action Fred no kaninit gid sa mga inkaman sang aton sini mga ka-aksyon ang iban ang wala lang hambal nila nga kapit sa patalim kuno Action Fred hindi man ani laluya himuon pero kaya medyo nalang-alang sila that's why Action Fred nga amo inanggak buo kay ti dumduman tagani nagligad to sa may syudad sang Cadiz Action Fred report bala ni Sir Roger Gutib nga isa na katawo nagsulod sa balay kag nagpangawat nagbilin pa siya Action Fred sang note saying sorry Action Fred do wala ka kabalo no kung do ano man dumakadlaw ka nga dumaluoy ka Action Fred sa natabo bangod nga nagpangawat siya pero nagbilin pa siya sang note na may sorry Action Fred basi kung daw hindi gusto mangawat na pilitan na siya amo na gani Action Fred ako na ginsugo man siya ako na tumambal ko nga kapit sa patalim kay ti do o kung bag-uhan to siya Action Fred kay ti nangawat sa iya pero may ara sa sang sorry no ti ano patong matabo sa tag-iya kung ipapangita pa to siya o kung hambalo na lang dali di kidugangan pa amo na Action Fred yeah no kay ti basi kung kinanlan ni gito pwede hambalang ti nga dali na lang di kidugangan pa kabugas kung grocery kung ano pang kinanglan mo hindi na lang pag sanaya ang ikaw galingon mo nga magpangawat ka kay ti hindi gina Action Fred manami no that's why nga ang aton sini mga ka-action bala do ang mga especially mga remedyo general Action Fred damo gid sila sang nahibaluan damo gid sa paminsaran nga pamaagi Action Fred kung paano sila makasurvive kay kung tanawan mo ang tanan Action Fred mo apektado pero ang pigado na Action Fred nga daan, nagpigado na gid. Ang mga manggaranon, bungod sa pandemya, nagapigado pa lang. Ang pigado Amat-amat pa lang, no? Oo, kita yan na pigado na gid. Correct. Ang may manggadya, ga amat-amat pa lang. Pero gabatsyag na sila Action Fred. Gabatsyag. Oo. Ti amo nang bulubudlay subong kay ti do wala pagkikita-kakita sang sanaaw kung saan Action Fred matapos ining pandemic kasunod nga kabudlay man Action Fred no sang pag-deliver sa mga COVID-19 vaccines kay may mga things pa may mga pagkabutang pa ginakonsidera ang aton sini nga mga otoridad Action Fred when in fact gani nag-appeal ang League of Cities of the Philippines sa
opisina ni Presidente Rodrigo Duterte nga mag-issue balatani sang executive order nga nagahatag sang poder sa mga city mayors nga magbayad sang advance sa ginkontrata nga pagbakal sang COVID-19 vaccines. Kaya gin-adapt in Action Fred actually sang LCP sa diin na nasaad ang ila apelasyon sa ginpatigayan nga Special General Assembly nagligad man nga Pebrero 4 kay ambal ni Bacolod City Mayor Bing Dinardia nga amuman ang presidente sang LCP nga kinahanglan gid ni Action Fred magpatunga ni Duterte para maka-avail sang bakuna kag ginalantaw nga mapadasig ang local vaccination program sa tion nga tugutan sila nga magbayad sang bakuna in advance. Nagligad Action Fred nga Enero 12 ang LCP ang nagpatigayan man sang General Assembly nga gintambungan ni tanan sang 114 ka mga city mayors kag nagsugot sila Action Fred nga maga-partner sila sa gobyerno nasyonal sa pagpatuman man sang vaccination program. Kaya ini nga initiative Action Fred para nga pagpangabay, nga magbakal sang ila bakuna para sa ila sini mga pumuluyo nga target man mabakunahan. Kaya kung madumduman Action Fred, hindi lang balita national, lambot man kita sa balita international, nga siyempre Action Fred, business is business ba lang nga ginatawag. Ginauna man sa mga pharmaceutical companies, siyempre ang mga nakabayad na daan Action Fred sa ila. Kung may cash kung may cash kara dayon. Kung utang medyo iwal ka danay. Dulo atrasado man jutay. Oo, kaya muna sa gyapon Action Fred, bisan ano pa ni ka-importante o galing kay negosyo gini Action Fred, wala kagid sang may mahiwo. Kagti ang isa pag Action Fred is ang iban ng mga nasyon nagawat-amat na ya sa pagbakuna, may mga second dose na gani. Ang Pilipinas sige palang kapangutang para may ibayad Action Fred. That's why nga isa sa nakita natin nga punto sining LCP Action Fred nga makabayad sila kung tani in advance. Kaya para Action Fred bala nga base bala may tungod nga dululungan tanan, may isa or duwa lang ka city nga hindi or probinsya nga hindi kabayad pa or wala pa sang pondo Action Fred, mahulat ang tanan iya para kabayad para ihatag ditong pondo sa gobyerno nasyonal kag amo man ang lead agency gid no na magbakal Action Fred o kung makipagtransaksyon sa sining mga pharmaceuticals nga nagahatag Action Fred o kung nagasupply sang COVID-19 vaccine. That's why nga initiate gini Action Fred sang atan sini nga mga alkalde. Nga hindi ka lang bala mag-hultanay pa kung sino nakabayad ya in advance iti mo ni consider danay pwede na siya malista. Hindi kay tungod nga as a whole kita or as a team kita kung hindi pa kabayad ang isa, maputi lang danay ang mata sang iban Action Fred. Do wala yun na sang laksan kung amo na Action Fred no. Kaya kabudlay ang may ara iya budget. Tapos mahulat-hulat mo yung iba niya tungod lang sa mga pila ka mga LGUs or probinsya nga wala sang ikasarang nga magbakal pa sang bakuna para sa ila mga nasakupan. Pero natala naman Action Fred nga i-anunsyo sang AstraZeneca Pharmaceuticals Incorporation sa masunod nga bulan ang schedule sa pag-deliver sang 100,000 doses sang COVID-19 vaccines nga ginbakal sang gobyerno provincial sang Negros Occidental. Kay Governor Eugenio Sebong Lacson nga base Action Fred sa ginpermahan nga kasugdanan, dapat una nga magbayad ang local government unit sa kumbuyahan nga baklan sang bakuna antes man i-deliver. Kaya 27.5 million peso ang yung pain sa gobyerno provincial Action Fred sa 100,000 lang na ka-doses sa mga COVID-19 vaccines para sa 50,000 ka mga migrantes. So 50,000 people is equals to 27.5 million pesos Action Fred. Pila pa na iya ka mga milyon ang dapat nga tipunon kag painon man sang aton sini nga mga authorities Action Fred no kay actually nagahulat na gid lamang ang tanan do wala na gani Action Fred na sang kakulba bala
about sa COVID-19 do ara na sa ulo na, pero may ara sa gihapon man sa mga nagapasaway. Iti may nagakadak production Fred mo, wala nagasuksok sang face mask, wala nagasuksok sang face shield, kag wala ginapatuman sa social distancing action Fred. Going back in klaro man action Fred sang gobernador, nga wala pa yasang patod nga bulan na kunpetsa kung saan i-deliver ang dugang 3 million doses ng bakuna nga iya yung pangabay sa gobyerno nasyonal. Halin naman sa gihapon sa AstraZeneca para sa 1.5 million ka mga Negrosanon action Fred. Amoy ng budlay actually kay ang pag-ano naman Black action Fred, ang pagsala kag pag-consider naman sa aton sining mga local authorities kung sino kag paano nila action Fred ipatigayan. I believe ni ara nagidman sang mga vaccination process o program action Fred, pero syempre you cannot please everyone in the one patigar action Fred naluyag man niya sang kadamaan nga magpabakuna, pero sa subong limitado pag action Fred ang aton sining mga bakuna. Pero sa pag-interview nato nagligad sa aton sining action Fred nga mga otoridad. Dula, si Aksyon Eden Abera. Konta-konta siya sa aton special communication sa dugang nga mga impormasyon karon nga kagahon na Martes. Ari na siya. Aksyon Eden, come again. Correct, action Fred. Tiyan mo na dapat, no, ang aton sining mga ka-aksyon. Kung may ara na, actually, diri sa Bacolod, action Fred, no, may mga barangay na officials nga mga nagalibot man, abi mga B-Hertz, action Fred, nga nagalibot, nagahatag sang form, nga kung like sa example, si isa kabalay, pila ka mo kabilog, ano mga trabaho, ano ang mga edad, action Fred, kaya para mabanta o kung way bala action Fred, sang aton sining mga officials, kung ang amo nga pamilya, dapat ginigali bakunahan. Kaya kadamo sa ila katigulangan, kaya kadamo man sa ila sa mga frontliners. Action Fred. Hindi pa naton sigurado, kung may mga ginapalibot nga pormasubong. Hindi pa naton sigurado kung ang isa sa kasulod sa palimalay, may 5 o 6 ka mga nagapuyo sa among puluyan. Ano, uruton sila nga anom? Amo na action Fred, ang ginaway bala sa aton sining mga authorities action Fred. Kay for example, alam lang herd immunity nga ginatawag nila action Fred. Kung baga mambal ang aton silibing ng mga otoridad sang mass vaccination, hindi literal action Fred nga tanan gidya. May ara lang sa sulod sa balay, may 2 ka iloy kagamay, senior citizen na, may 3 ka kabataan. Ano ang proseso sini? Ang same sin action Fred, for example, sino ang mga nagagwa gid action Fred or sino gid ang expose kung baga, like for example ang iloy abi kagang amay, amo na sila ang pwede or mahimo magdala sang virus pasulod sa balay kinagagwa sila nagatrabaho, di sila nga duwa action Fred ang mahimo nga bakunahan. Kahit pero wala labot sina action Fred, isa pagid sa mga palaligban kag dapat man i-consider nga antes sinabala action Fred magpabakuna, dapat magkonsulta anay sa mga doktor. Amo ginang nila action Fred, gina-remind gid sa aton sining mga authorities, especially kung may mga comorbidity or action Eden, daligid lang. Antes magpabakuna, mapakonsulta sa doktor. Ambot silingon, ining nagapamakuna, wala dala nga doktor? Ang iba na action Fred, siyempre wala pa kabalo kung ano ang basi nurses or doctors man action Fred, pero nag-advise sila, like for example action Fred, kung ikaya abi may high blood ka, di ba may ara ka gid sang kaugalingon mga doktor nga may history sang imo nga high blood, may history sa mga pang inom mga bulong, mga allergies etc. action Fred, amoy nang gina-highlight nila or ginaduso nila action Fred nga dapat dira ka kakilala ka sang doktor mo, kabalo sa ang doktor mo sang imo sininga history para ti siya magkabalo daw dasig na lang action Fred kay kung ti mga baguhan mga doktor o kung mga nagahatag sang bakuna, amo pa nang ma-check up si mo antes ka matagaan sang bakuna basi malangay pa action Fred kay ay
siya ni gali may hypertension siya ni gali may sakit sa korason kay base kinanlan pa amo ni amo to. That's why Action Fred ang iban palaligban man kay mambasil ay naano niya man mausik pa ko sa tsimpo ko kag kwarta makados doktor para makabalo ko ya kung pwede ko mabakunahan o kung hindi. Pero amo na Action Fred sang pila lang ka mga palamang kutanon ka palaligban sang aton sini nga mga ka-aksyon kung paano ano ang matabo Action Fred kung ari na gidi ang bakuna sa aton. Especially ang process with Action Fred kay cold storage na dapat. Although nga may ara sa mga bakuna nga wala naga-require sang over gid Action Fred bala nga katugnaw para sa mga COVID-19 vaccines, pero may ara naman sa mga naga-require gid Action Fred sang tagpila ka degree Celsius dira para mapabilin ang ka-epektibo man sang bakuna kontra COVID-19. That's why nga do kita Action Fred no ang aton sini nga mga authorities nagagiho tanan Action Fred para mapasiguro lang nga hindi bala masayang bala ang ginatawag ng mga bakuna pag abot diri Action Fred. Kag ti wala aminado kita ya ginaako tan Action Fred no nga hindi taya ano ya wala ta bala sang although nga may teknolohiya kita pero to hindi bala do ka super advanced bala Action Fred hindi ka ngay sang iban nga pungso. That's why nga hindi kita dayon check kung ay ang amo nga vaccine i-bakuna ko ni siya but do ikaduwa na ni adlaw umbot kung epektibo pa amo na bala Action Fred at ang ginahimo ilang yasubong sang aton sini nga mga otoridad nga ginatinguhaan lang nga hindi gid makasulod ang peke nga bakuna Action Fred kontra COVID-19 kay kung may amo pag Action Fred nga matabo do kaluluoy nagidi ang Pilipinas Action Fred no amo na lang ginagani ang ginabantayan hindi pa Action Fred mahimo. Pero tikabalo naman kita, nagligad may mga issue to double Action Fred ang sa pagbakuna sang mga mga PSG Action Fred no. Do amo tong isa sa palamang tanon nga paano nakasulod ni kay sila ya una na may mga misunderstanding Action Fred along the way but dapat ang aton sining mga aksyon binuligay lang gid no sa tanan man nga oras. Kaya importante, ang information dissemination, hindi man ang Action Fred trabaho mo sa aton sini nga mga otoridad nga ipathag kag iklaro man bala ang about ni sa COVID-19 vaccine. At the same time, may ara man sa obligasyon Action Fred ang aton sini mga aksyon kita abi kay ti dapat Action Fred mag-cooperate kita sa aton sini nga mga tagsa ka mga LGU abi o kung mga local authorities para tayo yun kag hilway kita tanan sa virus Action Fred. Kaysang Enero nagsukat na nga ang may pinakauna na Action Fred nga kaso to bala sang COVID-19 Enero 2020 Action Fred mo. Ti subong nagsukat na Action Fred nagligad tong nga January man pero tido wala sa gihapon sang may ginalaktan man Action Fred ang aton sini nga pakig-away kontra COVID-19 ara sa gihapon ang mga pagbatikos ara sa gihapon ang pagpakamalaot galing kay ti hindi ta mabasol Action Fred kay sa liwat we cannot please everyone pero kung tani magbinuligay ang tanan para Action Fred sa mas mahapos kag mas epektibo man nga pakig-away kontra COVID-19. Okay. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-Detox 500 sa kada adlaw kay Detox 500 ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton dugo kag atay. Iniman may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra ni sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, health, and fit. Mag-Detox 500 capsules sa kada adlaw. Mas naming updan sa pag-inom sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, nag-edukar, nagabalanse kag nagapabakod sa aton immune system, inatap na mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia kag iba't pa nga balatian. Ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, manini nga antioxidant
Observation report kay iban nga balita halin sa Patrol Aksyon Eden Aboso. Una sa balita uno sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na, morning na. Una nga hotong sa aton roll call, karon nga kagahon. Kay Edsel Caminto, kay Rochilo de la Cruz, good morning. Basi Banisa Mayo, ari siya. Good afternoon kuno, hapon to sa ila, no? Sa estado sang Minnesota. Ilo kuno sa Yaabyan kay Noel Amar, kay Sherilyn Oro Javier, good morning man. Kay Duna Robles Prodigalidad sa San Diego, California. Kamusta ang California, subong? Kay Luisa Bianan Kaunga. Kay Noel Amar, morning makuno kay Ma'am Banisa Mayo, friend niya. Alex Buntisa, kay Marlene Solomon, good morning. Kay Neil Brian Baloes, morning sa mga panting ko sa Agisan. Kay Rosalina Arellano Espadero, kay Yunila Tarusan sa Barangay 20 Alangilan, good morning man. Kay Milbien Peñapel, kay Christian Valdez Baladhay, kay Runi Sidayon Gordon, kay Rocky Malinaw, kay Lida Samura Yamagishi, sang Tokyo, Japan, good morning. Kay Isi Stradlin, kay Barangay Kapitan Emilda Hamilo Banguanga, good morning Kap. Kay Munlisay sang Inigarana, kay Kent Bulaka, Juanisa, kay Jose Mungcal Torilla, kay Lito Sigundes sang Kingdom of Saudi Arabia, kay Rimar Hicano Haliesgo, kay Rolando Padios sang San Miguel Murcia, kay Aquarius maldita ako, sigurado nagamonitor sa Hong Kong. Kay De Anton Diaz ang Patria Village, silingin Will Amar, grabe kuno ang snow dito subong. -8 Celsius, below zero sa Niagara Falls sa Canada. Bati mag-amo na, hindi na kita kadwantas na, porte na nakatugnaw. Kay Hasmin Roldan Rabilio, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32. Ariyan na sa aton sini mga plantador, may maayo kitang panugyan para nga magdako ang inyo produksyon. Isa sa makabulig, amo ang paggamit ninyo sang unique complete fertilizer sa inyo katubuhan. Gamit lang kamo, anom ka unique complete fertilizer of di lang. Sandua ka urea kada ektarya, gipi garantisado, kagdugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sang inyo tubo. Ipaluap ninyo sa anom ka unique kag duha ka urea kada ektarya, tonelada garantisado kag purisa maayo. Tugod ang unique may nitrogen para patambok. Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na italagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Tulong sa oras las 4:37 na. Soso, ang panawagan ni Anay Foreign Affairs Secretary Albert Blair Rosario kay Presidente, abi niya suktang China sang 230 milyones mangod sa malapad nga distraksyon sang aton sini mga manggad sa West Philippine Sea. Kalakayon na karon sa ikado nga hutong sa aton pagpangalagad alas 6:30. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:37 na. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic. Alas 9 sang aga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard din kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Ang ayo ta sa inyo, bakal gi kamo sang ila sini produkto. Kay mabakal sa Life Extension Clinic ining pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sang mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasay sang kanser, kagalo 105 ka pamala. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. Pero 12. Kay suno kay Executive Assistant Yumari Vargas, Cluster Head sang CDRRMO, naglapot na si Baisa. Tawag ba lang nga mandatory age of retirement sa edad nga 65 anyos. Amo na yung gobyerno mo, retire ikaw 65 anyos.
Pero kung ako, kung may mga lahi kung tani, nga dapat paretiro na mga empleyado sa edad pa lang nga 60 para nga makapulos man sila sa ilang retirement, hubin pa, makalagaw-lagaw, ti kung 65 kisa ti medyo gulang-gulang na. Imbes mag-retire siya, benepisyo ya, nga dapat i-enjoy ya, gusto lang ibakal bulong. Ti amo iniho, nag-retire na. Suno kay Vargas, magapagwa sang memorandum si Mayor Bing Leonardia nga mag-assign sang temporaryo nga magapangalagad bilang OIC sang CDRRMO. Suno kay Vargas, naglawig sang 12 katuig nga nagserbisyo si Baez sa among talatapan. Dugay naman gali, ano? Ti amo nang siling ko bla. Kung ako, wala ko gasiling piliton mo gid ang gobyerno. Ila na pagsulundan, wala ta mahimo dira. Ang ako lang yan nga kon base pa man lang nga mga maka-retire bala mas temprano, no? Amo na yan buot ko silingon. Nang benepisyo mo, retirement mo, maka-ulo-enjoy ka pa. Di kon gulang ka naman kayo, ti kamahan mo na ma-enjoy. Kon gusto mo lang ibakal bulong, di ba? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Kay Christ, kay Paul Javier Tanatan, good morning man. May lang nga pag-monitor tagsagid kakagahon. Watching live. Suno kay Marlene Diaz. Kay Marlene Diaz, good morning. Si Imbong Jucampo Arasyawa, ga-monitor sa Maaw. Kay Lily King, good morning man. May lang nga pag-upod sa aton, tagsagid kakaagkahon. Okay man? Sige. Si Amanda. Si Amanda. Good morning kuno. Good morning man. Kay Ami Agustinis Baron, good morning. Steady pulso lang ka muna. Relax ka mo, anayda. Pahuway-huway ka mo. Kay mapahuway-huway magko, mabalik ako dugay-dugay. Unahon ko lang ini ang aton sini paid program. Okay lang? Please stand by. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung ano... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika,
Ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyo kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpagabuto. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita, kagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon! Ano pagid ang mga balita kag mga isyu? Inatutukan sa karon sa Bacolod CDR-RMO pagtinlo sang drainage sa Purok Langis kag San Mateo Barangay Banago kag sa Bis Center. Mayo maniwa ang arangkada subong ni Executive Assistant Jomari Vargas. Mayo ini kay abi arangkahon tani ang pila ka mga lugar nga amo ang ginatuan sang baha tagsa ka magbunok ang ulan. Ti amogid ang problema kada kot-kot mo kita mo sos hindi magwanta tonelada nga basura. Ang basura naghalin sa pinamilak naton kita ang nagsupon sining alagyan sang tubig. Bangod, kung hindi na makaagi ang tubig bangod sang supon, plastic kag iban pa, masaka siya kag makadto siling ko nagligad nga simana sa imo og saran. Ang ginpilak mo nga mga potos ang ginkaon mo, ang ginpilak mo nga mga lata, ang ginapilak mo nga basura, pagsaka sang tubig, mabalik sa og saran mo. Amo nang nagakatabo, ti subong tudo, arangkada, si Executive Assistant Jomari Vargas sa pagpaninlo sang mga lugar sa diin among ginatunaan sang baha. Mi ano mo na nga plastar sang kagamitan mo, gastuhan mo dako kon ang tao gapadungo lang. Nga dawla lang siya laba, hala basura ipilak suba kun diin lang ipilak sa kun diin nga lugar sa diin nagasupon ini sa lagyan sang tubig kag kun magbaha mareklamo. Mareklamo ka nga sala mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:58 na. Ang iban karon naman mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na
mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Di
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sang Maaw, kay Milagros Morales, sang Maaw man, ba, taga Maaw, damo. Kay Gardinia Gonora, sang Sumag LCC, Prince Bill. Good morning man. Ba si Noel Amaro, niya malaswasa ko no, ano namit niya nga isimpon, pasayan, uhipon, ti kung maglaswa ka, kung dire ka lang niya, namigid nga ibutang mo green chili, pero maglaswa ka, kumpletuhon mo, tugabang, takway, kalabasa, okra, talong, kapayas, margoso, balatong, para namit. Pero, kampyon nga ipares, balokano,
lamayo nga karaho. Pretihon mo, pruto ka lang nga prito ka tigi-tigi bla. Pagkatapos silo saw-saw sa sinamakan, so sa pagkanamit. Wala tupong... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawagay sa ngalan ni, wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sumsan ano nga kahintangan, responsable nga pag
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Dire kita. Aber, ano ang mga balita diho? Sa Kapitolyo, aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental, 76 na lang. Mga COVID-free nga LGU nagdangat naman sa 8. Balita Kapitolyo. Detalye upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Medyo good news o kung maayong balita para sa mga taga Negros Occidental, bangod yara na lamang sa 76 ang kanamoon sa mga aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Bogos nga probinsya as of Pebrero 14, tuig 2021. Sa datos kagan presentar sa Provincial Incident Management Team akon na PIMT, may 8 naman ka mga local government units akon LGUs ang way nasang aktibo nga kaso nga ini ang ginalikipan sang banwa sang Bidalbagan, Cantoni, Kawayan, Himamaylan, La Castellana, Murcia, Polopandan, kag banwa sang Don Salvador Benedicto. May isa na lamang ka lugar ang mayara sang double digit nga active cases kag nagapanguna nga amo ang Surat sa San Carlos nga mayara sang 15 pa ka mga aktibo nga kaso. Sa Kabagusan may 6,751 ang total confirmed cases sa Bogos nga probinsya, 6,460 ang nagkalalayo kag may 215 naman ka mga nagkalamatay. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinubia, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamati alamon ginasanligan
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable na Kuribidaha sa quiet naga-monitor siya. Kay Ernie Odascolidas, kay Biyag Jonathan, good morning man. Areho, maayo ini nga resulta sa pagtuon nga sang una, ang mga bukol nga nagatubo sa ilalawas ining tumor, bukol sa baga, goiter kag iban pa, ginapaoperahan. Sa karon, may mayong balita, bangod sang Santon Plus Herbal Capsule, ang among mga bukol, wala na, ginapaoperahan, ginatunaw na lang. So kung may bukol nga magtubo sa lawas, abyan, hindi pagpadugaya, tunawa dayon gamit sang Santon Plus Herbal Capsule. Number 1 nga magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyong lawas. Ikombinar nyo ang Santon Plus Herbal Capsule sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C para hindi kadali tapikan, hilanat, sipon, ubo, trangkaso. Mga patimaan ini sang COVID-19. Pero kung naka Mighty C kamo, mabakod ang lawas, mabakod ang immune. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Yo Philippine Standard Time, las 5:24 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, una nga bula, 13-31. Una nga bula, resulta 13 kag 31. Second draw, kadua nga bula, 3-5. Ikadua nga bula, resulta 3 kag 5. Third draw, ikatatlo nga bula, 27-31.
ikatatlo nga bula resulta 27 kag 31. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita, ang jackpot 12,314,926. Kombinasyon in any order 16, 44, 40, 32, 43, 38. Resulta sang 645 16, 44, 40, 32, 43 kag 38. Sa ilo kita 655, ang jackpot 169,169,940. Resulta in any order 36, 14, 44, 39, 22, 40. Resulta sang 655, 36, 14, 44, 39, 22 kag 40. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Kay Angela Liarte gayon dato, good morning man. Kay Dodge Dalida, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra
tunga sa milyon. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, saan ang mga kailangan, responsable na pagbalita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangan tagpalamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas. Halin sa Hong Kong, Kailino Palik, good morning man. Dire kita, balita naton sa City Hall, siyudad sa Bacolod nagahulat sang komento sang DOH6 sa ginsumiter nga vaccination roadmap. Balita City Hall. Detalyo po di Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Balag Action Fred, nagahulat pa ang LGU sa Bacolod City sang approval gikan sa Department of Health Region 6. Amot Action Fred sa ginsumeter sang syudad nga vaccination roadmap. Ginpahayag ni Vice Mayor Alcido Familiaran ang chairman sa Bacolod IATF. Ang ini nga plano Action Fred ang ipatuman sa tion nga mangin available na ang COVID-19 vaccine diri sa Bacolod City posible sa bulan sang Hulyo. Sulo sa Vice Alcalde, wala pa nibaluan kung bala may idugang o kung ibuhin o kung ano ang nangin komento sang DOH sa ginpasa nga vaccination roadmap. Pero suno kay Familiaran, ang DOH ang nagdayaw sadto sa ang Bacolod ang nagpatigayon sang simulation Action Fred kung paano patigayonon ang COVID-19 vaccination sa syudad. Para kay Familiaran, dapat compliant ang LGU sa mga guidelines nga ginset man sa Department of Health. Kung dapat compliant kita sa ila guidelines. Oo. So, forward na sila kung may mga Dugay pa man, July pa man ang vaccine ko na mag-abot. Taon ta ko ng ilang comments. May dugang sila, may iban sa aton proposal. Dapat yan sa Bacolod Vice Mayor Alcido Familiaran. Halungan nato ng ato ni kaayong lawas pagid sa pag-inom sang pinaka-epektibo nga food supplement. Makabulig ini sa mga balatian kang isang cancer nagabato sa mga infections, nagapanubos ang blood pressure kag nagabulig man pabakod sa aton nga immune system. Ang Life Extension Coffee Mix sa may asang healthy nga ingredients kang sa mangosteen fruit extract kag reishi mushroom extract. Life Extension Coffee Mix mabaka sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang action nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
Sample Plus Gold. Ako gali si Shirley. Permigid akong ginatubuan sa mga hubag-hubag. Naghambal sa akon nga imnan ko kuno sang Sample Plus Gold. Sa sunod. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Parkon-Parkonda, good morning sa Pontevedra, kay Diloterio Acosta, Gare, San Quezon City. Morning ko no kay Nanay Anita kag Tataya Jesus, nira sa Payao, sa Binalbagan. Diri kita, La Castellana PNP ginapadalman sa karon ang investigasyon sa kasong pagpatay sa isa ka nagapanagiya sa Manukan, nagligad nga simana. Detalye sini, upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead.
May action na friend padayon pagpadalom karon sa lakas nila na PNP kung ano gibla ang anggulo kay pila ka mga motibo sa pagpatay sining isa iya ka nagapanag-iya sang manukan nga si Dionisio Abindan 63 anyos dira sa may sitio Bulacan barangay Biak na Bato sa nasambit iya nga Banwa. Sunod diri kay Police Captain Ramel Bustamante na may mga person sa interest naman sila action friend apang ginatago pa nila subong kag hindi pa pwede mahingadlan ang mga ini kay padayon pa man ang ila sini nga investigasyon no karon sini ga kuha pagid sila sang dugang nga mga ebidensya agod nga makapasaka sila sang kaso kung may matumod naman nga husto nga mga suspitsado sa nasambit nga krimen. Personal interest naman ta pero pagid bala ginapakumpleto pagid kulang-kulang pa asog na asog yan tropa si babawaga pagid na balik naman to. Madomduman ngayon sa Abinda ang magasirado kung connection friend siya sining gate sang manukan niya ginlabyan ng inisang motorsiklo sa kaindo ka suspect kaginluthang inang balita ini sa Action Brian Morde nag-report una sa balita na saksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:45 na kay Rande Artiegas Santisas kag kay Roldan Alvarez Bayabado. Good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. God! Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw na ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalag na Magasing pero
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Tanap pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred na recover ang masobra 60,000 pesos nga balor sa ginasuspet sa Cebu sa separado nga buy-bust operation sa syudad sa Bacolod. Dakop sa Police Station 7 ay sa high value individual nga ginkilala kay Rodelio Sambodio, 37 anyos ang edad, sa nga purok paghidayat barangay Mansilingan, syudad sa Bacolod. Na-recover kay Sambodio anong tanan ka gramos sang illegal nga droga nga nagabalor sa masobra 40,000 pesos, improvised tutor kag 300 pesos nga kwarta. Sa Police Station 7 Officer in Charge Police Lieutenant Rani Saison, tuwing 2014 sang unang nadagpuan si Sambodio sang City Anti-Illegal Drugs Operatives sa kaangay nga kaso apang nakagawa sa prisuhan bangod sang plea bargaining agreement. Naglabot sa duha ka semana ang monitoring batok naman kay Sambodio. Samtang isa ka street level individual ang nadagpuan sa Police Station 5 sa buy-bust operation sa Proxera sa 1 Barangay 27 syudad sa Bacolod. Na-recover kay Raimundo Guillermo, 18 anyos ng edad, ang apat ka sachet sa ginasuspetyohan Shabu nga nagabalor sa masobra 20,000 pesos, 300 pesos nga kwarta kag kahita. Priso karon si Sambodio sa custodial facilities ng Police Station 7, samtang nahunong naman sa Police Station number 5 ining si Giliero. Sa siniya panahon, importante man ang ikayang lawas. Sagun malikawan ang mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sang Santon Plus Gold, kaya Santon Plus Gold mas ginpa-improve kang mas epektibo na bangon mayara ini sa extract niya mangustin, malungga sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:53 na. Mana dumduman niya si Ihadoya JJ Jocampo kag Tuwa Jocampo sa Canada. Tamyaw kamo ni maninay nyo Jocelyn. Kamusta kuno sa Canada da? Kamusta ang COVID da? Wala na? Las 5:53 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginabalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod
kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga estasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansay ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio. Kay Dante Makilan, kay Amor Malayang, good morning man ba? Ang pamilya Baira sa barangay Madalag, Ibi, Magaluna, inatamyaw kamo ni Sunya Baira sang Rosal Takuling. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na kay Vanessa Mayo, good morning man. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! May TC, ang alkaline nga vitamin C, ginaedukar, ginabalanse, kaya ginapabako ng aton immune system. May TC, nagatap na sa Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,